The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang pulong San Diyos nagpahayag sa aton sa naunang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 16. Magkalipay sa gihapon. Ang aton kabuhing Kristohanon, isa ka malipayon nga pangabuhi. Ini tungod sang aton malig-on kag nagapadayon nya kaangtanan sa aton nya Dios bilang aton nga amay kag kita iya nga mga kanakan. Kag tungod sini makapadayon kita sa tunga sang mga halit sa sala sa aton kabuhi nga malipayon sa pagpangabuhi sa gihapon. Gani pagigupod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamlandungan sa pulong sa Ginoo ang kalipay sang Dios. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Atan sa aton sa sininga adlaw makita sa mga salmo ni David sa Salmo 30. Kag akon pagabasahon ang versikulo 5. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa Salmo 30, versikulo 5, kay malipot lamang ang iya kaakig, ang iya kamuot sa bugos nga pagkabuhi. Ang pagibi magapadayon sa kagabihon, apang ang kalipay nagaabot sa kaagahon. Blessed Redeemer, sent from the heart of God, hold us who wait before Thee near to the heart of God. Katahom sa sinibalang kalantahon kay nagapahayag ina nga kung magpalapit kita sa aton na Ginoo, ang Ginoo magapalapit man sa aton. Amo ina ang saad sang aton Ginoo sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 8. Draw nigh to God, and He will draw nigh to you. Kakatahom sa sini nga kamatuoran kay kung ikaw kag ako magapalapit kita sa aton Ginoo, maki-experience kita sang malinong nga kapahayan. Ang kalibutan wala sang kapahayan. Masako kaga nagatalang-talang, kaga hindi himos, kaga nagahulag lang. Apa nagapasalamat kita nga kung ikaw kag ako yara na sa kay Kristo Jesus, yara kita sa iya nga sabak, anuman ang nagakahitabo sa aton niya nga palibot, may ara kita nga kalinong kag kapuhayan. Kay nga man, siya lamang ang naghatag sang sini nga pagpangagda. Come unto me, all ye that are labor and are heavy laden, and I will give you rest. So kabay pa nga makatag ini sa aton sing dugang pagid nga kalig-on sa aton nya espirituhanon nya pagkabuhi. Ayan ang mga eksperyensya nimo, hindi katulad sa akong eksperyensya. Ang akong eksperyensya hindi man katulad sa imong eksperyensya. Ayan nadulahaan ikaw sa pinalangga sa imong kabuhi. Persona ayhan nga imogid ginalauman nga ayhan amo ini ang padayon sa paghatag sang kaligunan kag sa paghimuno sang imong makinanglanon apang nagtaliwan ginkuha sa aton Ginoo, o kun ayhan nagtalikod sa imo, apang nagapasalamat kita nga kun ang tao magatalikod sa aton, ang aton Ginoo magasapupo sa aton. Ayhan nadulaan ikaw sa pangabuyan. May negosyo kaihan apang naputo ini, o kun may ara ikaw trabaho apang ginretrench ikaw. Nagapasalamat kita nga ang aton niya nga paglaom kag kaligunan sa pagpangabuhi ang aton niya Ginoo. Madula man ang aton pagkabutang, madula man ang mga butang kun kaisa nga amo ini ang ginakabig naton nga makahatag sang kalipay ayhan o kun kausayan sa aton nga pagpangabuhi. Apang naibaloan naton nga matuduod nga makahatag sang kalipay kag kahuisan sa aton kabuhi ang aton nga Ginoo. Kag tungod sini yara ang aton kasiguruhan sa iya. There is a place of quiet
rest. And that is near to the heart of God. Antes kita magpadayon sa pagtuon kag sa pagpamalandong sa pulong sang aton nga Ginoo, gusto man akon padayunon ang ining pahibalo sa aton nga kung nagapakig-upod ikaw sa aton matag adlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo kag wala ikaw sa Biblia nga ginatamdan kag may handom ikaw nga makabaton sang Biblia, may mga kopya kita diri nga ginapanghatag naton sang libre. Hindi magid ini madamo gid, pero kung interesado ikaw nga makabaton, makapadala kami sa imo sing libre nga kopya sang aton nga Bible, no? Either Ilonggo ang ginapangayo nimo o kung English, King James version o kung Tagalog man, tinguan gid nga namon nga makapadala sa inyo. Gani i-text ninyo ang inyo kompleto nga pangalan kag subong man address sa akon diri nga cell number kay aton gid ina nga hatagan sing pagtamod nga mapadalaan kamo sang inyo ginapangayo nga kopya sa Biblia. Ang akon cell number 0917-1880-832. Liwaton akon 0917-1880-832. Kag kung may mga pamangkot kamo o kung may gusto man kamo nga idugang sa aton diri nga ginapamalandungan nga dinalan o kung mga pasalamatan nyo man sa kamatuoran nga natun-an ninyo sa imo nga balaan ni pulong sa aton diri nga pagpamalandong sini, pwede nyo inima text sa aton kag malipay gid kami nga makabaton sa inyo text messages. Nagapasalamat kita nga may mga kauturan kita diri sa Dumangas, Iloilo kag subong man sa Kabangkalan, Negros Occidental kag bisan pa sa Romblon nga nagtawag sa aton, nag-text man sa aton kag nagpaybalo nga nagpamati sila sa aton ni programa kag subong man nga napakamaayo sila sa pulong sa aton ni Ginoo. Kag kabay pa nga palayon gid kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo kay amo ini ang pagkaon sang aton nga kalag, no? So ang aton ni ginatun-an diri subong amo ang ginatog naton the joy of the Lord, ang kalipay sang aton nga Ginoo. Kag sa aton na nga nibaluan nga ang ini nga kalipay sang aton Ginoo ginhatag niya man sa imo kag sa akon. Amo ina ang iya diri nga ginpahayag, no? Sa John chapter 15 verse 11 kag ang kamatuoran diri nga nakita naton gali nga ang kalipay sang aton Ginoo amo ining iya kalipay kay nagpabilin siya sa amay. Anong silingon sini? Nga iya nga ginsunod ang kabubuton sang amay. Nagpaubos siya sa kabubuton sang amay, ilabinigid sa plano sang imo kag ako nya kaluwasan, sa kaluwasan sang katawan. Sang iya katawan. Amo ina makita naton sa pulo sa Ginoo. Kag ang iniya kalipay, ginahatag niya man ini sa imo kag sa akon, kag aton ini nga ma-experiensyan kung ikaw kag ako magapabilin man sa iya. Paano kita magapabilin sa iya? Hapos na initani kung ara balang presensya sa aton Ginoo sa kilid ta, tapos kung diin sa magadto masunod kita sa iya, hapos na akong nani. Apang kung lantaw na to sa pulong sa Ginoo, ining pagpabilin diri hindi ni physical nga pagpabilin, kun hindi sa espirituhanon ini nga aspeto. Paano ikaw kag ako makapabilin sa aton Ginoo? Suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, kun aton hibaluon ang iya nga kabubuton. Paano naton mahibaluan iya kabubuton? Paagi sa iya bala niya pulong. Bot silingon sini nga aton nga pagabasahon ang iya bala niya pulong. Kay paagi sa hibalusang iya bala niya pulong, amo ina ang nauna nga tikang nga magpabilin ikaw kag ako.
Ikaduha diri, hindi lang naton ihibaloon, kun hindi tumano naton, ibutang naton sa aton nga mga binuhatan. Kay kun naibaluan naton pero wala naton gintuman, wala naton ginbuhat, anong pulos? Wala gyapon sing kahulugan, kabilianan sa kabuhi naton. Daw katulad lana sa isa ka bata nga kahibalo maghimo sang subtraction kag addition, pero nakabaton siya sang sinsilyo sa ginbakal niya sa tiyanggi. Wala niya ginisip kung bala insakto o kung hindi ang kambyo sa iya. Kabalo siya, addition, subtraction, pero naghatag siya sang iya nga pliti. Wala siya kabalo kung ano to. Ginkambyohan siya sang driver, wala man sa kabalo kung pila ang kambyo. Ti ano ang pulos sina? Sa aton espiritu niya pagkabuhi, amuman ini. Hindi lang dapat nga may baluan naton ang pulong sa Diyos, kundi aton gid ini nga ginakabuhi. Kay kung aton ay baluan ka ginakabuhi naton, magapabilin kita sa aton Ginoo, kag ang kalipay niya magapabilin man sa imo, kag subong man sa akon. Amo ina ang kamatuoran niya aton niya natun-an sang naligad. So karon niya ang aton ginatun-an ka ginapamlandungan diri sa ginhambal nato, no? The joy of the Lord. Paano nimo kag nakon mabaton ang ginatawag naton kalipay sang Dios? Sa piyakabahin, ang aton niya pagalantawon subong amo sini. Ano ang mga gintunaan, ang ginhalinan nga ikaw kag ako walay sa payaya na kita sa sabak sang aton ni Ginoo, nga wala kita sing kalipay nga ma-experiensyan sa aton nga pagpangabuhi. Naibaluan naton sa Biblia ang mando dira sa imo kag sa akon. Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. The Christian life is a joyful, rejoicing life. Malipayon nga pagpangabuhi. Kung kaisa nga daw hindi naton mabatsagan, nga malipayon kita. Nga daw hindi naton mabatsagan ang kalipay. Nga daw kanabaw sang kalipay, kung may kalipay gidman kita nga may eksperyensyan. Sa ginambal naton sa niligad ni broadcast, and I want to reiterate this. Joy is the birthright of every believer. Kung sa aton pa, ang kalipay, amo ini ang isa ka butang nga ginbugay sang Ginoo sa imo kag sa akon, sang ginhatag niya ang kaluwasan sa imo kag sa akon. Kaya nga man, unagid, we are saved from the greatest threat. Naluwas kita sa pinakadako nga katalagman nga maatubang sang taho, kag amo ina ang kamatayon, impierno, kag ang linaw nga kalayo. Ang sala, ano pagid? We are given the greatest position, kag ano ina? Being the children of God. Nangin anak kita sa Diyos. Wala na sang iban pa nga posisyon sa kalibutan, manager sa amoni nga bangko o kon presidente sa amoni nga nasyon, labaw pagidra ang aton gili nga posisyon na ginhatag sang Ginoo sa aton, children of God. What else? Kung lang taon naton diri sa pulong sang Ginoo, we are recipients of the greatest act. Ano ina nga ginbuhat sang Dios, ang gugma. Ikaw kag ako ginpakita kag ginpahayag niya ang iya dako nga pagigugma sa imo pagi sa paghatag sang kaluwasan sa imo kag sa akon. And lastly here, we are destined to go to the greatest place. Natangdo kita, na plano kita sa Dios nga magapuyo sa pinakamaayo nga duog, kag ano ina, aya bag-o nga langit kag bag-o nga duta ang iya ginarian. Tingina kun aton niya lang taon, that is the birthright of every believer. Joy. Apa nga
may mga tinion nga daw wala ang ina nga kalipay sa imo kag sa akon. Amuni nga nagambasa, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Kay nga aman, may posibilidad nga madula naton, malipatan naton ang ina nga kalipay. Nadunduman ko sa bag-o bala kita nakabaton niya Kristo bilang ato manluluwas. Sang bag-o kita nakasugata kay Kristo bilang aton Ginoo kag manluluwas ang aton mga kabuhi. Ano ang nabatsaga naton dako nga kalipay? May kainit sa pagpangalagad, may kasidla sa pagsimba sa aton Ginoo, kag may dako nga gana sa pagbukas ibla ni pulong kag sa pagpamalandong sini. Apang sang nagadugay daw ginaislan sang kataka, sang katamad, kag subong man sang pagpangduwa-duwa. Daw amat-amat bugnaw ang aton nga kahimtangan. Nga amo sina, there must be something wrong with your relationship with our God. Kaya nga man, ang kalipay gidya iginatag na sang Ginoo sa imo kag sa akon sa ginambal naton John chapter 15. Pero nga wala ina. Kay miyang butang kon kaisa nga naghatag sang ginatawag naton kaupangan sa aton. Ano ina? Isa ka butang nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Si Haring David mismo ang naghambal sini. Salmo 51, versikulo 12. Iuli sa akon ang kalipay sang imo kaluwasan, kag patinduga ako nga may kinabubuton nga espiritu. Anong ginabala diri? Restore to me the joy of thy salvation. Iuli sa akon ang kalipay sang imo nga kaluwasan. Ano diri ang natabo sa kay David? Ang Salmo 51, amo ini ang salmo nga sulat ni David sang nagpakasala siya batok sa Ginoo paagi sa pagpakihilawas sa kay Bathsheba kag sa pagpatay sang bana ni Bathsheba nga amo si Uriah, agud nga maangkon niya nga asawa niya si Bathsheba. So kung sa aton grabe diri ang sala nga ginhimo ni David, kag sa sulod sang mga masulusubra, isa ka tuig nagpabilin si David sa amo sini nga kahimtangan. Naibaluan niya nga sala ang iya nga ginhimo, apang nagpadayon siya sa pagpangabuhi sa sala. Kag sa sulod ni David naibaluan niya nga hindi amo ini ang iya dapat nga kahimtangan. Tamaan kasubo kag madamo sing galom ang kabuhi ni David ri. Kag makita naton sa pulong sa Ginoo nga ang iya nga konsensya amo ini ang naghanot sa iya kag nagpakilala sa iya sang iya dako nga paglapas sa tubangan sang Ginoo. Kag indi lamas ba sa Ginoo kundi pati na sa mga katawhan nga yara sa palibot niya, kag subong man sa mga katawhan nga nagatan-aw sa iya bilang ila nga hari, kag subong man Diyos nun nga agalon. Apang nagpakasala diri si David, kag sa iya pagpanumbalik sa Ginoo amo ining iya pangamuyo. Restore to me the joy of thy salvation. Now this is very interesting. Kaya nga man, kung aton nga lang tahon sa pulong sa Ginoo, isa ini kag ginatog naton gintunaan kabangdanan nga wala kita sang kalipay sa pagpangabuhi Kristohanon. Kaya nga man, because of our disobedience to God. Amo niya kung aton nga lang to sa pulong sa Ginoo, di na to nakita nga naibaluan ni David nga sala ang iya nga ginobra. Pero sa tunga sini, nagambal siya, restore to me the joy of thy salvation. Kaya nga man, may nadula. Kagusto niya nga ining nadula niya ibalik sa iya. Ano ining nadula?
Kung ang naton wala nagambal diri si David, iuli sa akon ang imo kaluwasan. Wala siya nagambal, amo sina. Wala siya nagambal, restore to me thy salvation. Ang iya diri ginambal, restore to me the joy of thy salvation. Iuli sa akon ang kalipay sang imo kaluwasan. Ang kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon, indi kita takos kag indi kita makasarang sa pag-angkon sina. Gani ginhatag niya sa imo kag sa akon. Indi man kita takos kag indi man kita makasarang sa pagpadayon sang sina nga kaluwasan sa aton kabuhi. Amo na nga siya man ang takos kag wala na sa iban pa nga makapadayon sang sina nga kaluwasan. Kagun ginhatag gina sang Ginoo sa imo kag sa akon, wala sing tinion nga madula nimo ina. Ang madula sa imo indi ang kaluwasan mo, kun indi ang kalipay sang imo kaluwasan. You will be miserable. Why? Because you're not living according to the purpose, plan of God for your life. Kag tungod sina, do katulad ini nga nagbiya ikaw sa iya. Wala ka nagpabilin sa iya. Amo ini nga wala sing kalipay, wala sing katumanan, wala sing kahulugan, wala sing bili ang aton nga pangabuhi kun wala dira ang Ginoo. Kay nagapangabuhi kita sa sala. Ikaw kag ako ginkuha na sang Dios gikan sa gahom sa sala. Indi na kinahanglanon nga magpaulipon kita liwat sa sala. Kay ginkuha niya na kita dira. Kag nyan ang isa ka tawo nga nangin madinaugon sa sala, may kalipay, may kalinong, kag may ara nga kahusayan sa pagpangabuhi. Apang sa isa ka tumuluo nga nagapalupig sa sala, nagapagamit sa sala, kag subong man nagapauyon sa sala, siya gali maka-experience siya sang kasubo, sang kahadlok, sang di pagka hamtang, kag subong man kahangawa. Kay amo ina ang produkto sang sala. Amo na ang halit sang sala. Kung may kalipay giman niya ginatag ang sala, taman kanabaw kag taman ka temporaryo. Indi magdugay, ipakita gid sa sala ang halit nga iya nga mahalit sa tawo. May kilala ako nga amo ina ang i-experience siya kaano ginambal niya. Sakto gid pastor, umalagi lang ang kalipay sa sala. Pero pagkatapos sina, grabe manukot. Astang ako ni asawa ginalitan ko. Astang ako ni kabataan ang ilang apelyido nahalitan ko. Bisan ako ang ako niya lawas. Nag-amo sini tungod sang sala. Kag anong ginambal niya? Indi gid maayo nga magpatimtar kag magpauyon sa sala. Pamana ko na ato niya nga nataon gini sa pulong sa Ginoo. Anong ginambal niya? Flee from all appearance of evil. Kaya nga man, kung ikaw kag ako, nagapadayon kag nagapabilin sa aton Ginoo may kalipay kita. Apang kun nagpakasala kita, batok sa aton Ginoo, madula ang kalipay sang kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon. Kag mabalik lamang ini kun ikaw kag ako magapanumbalik man sa iya. Amo ini ang kamatuoran nga aton nga gintun-an sa sini nga adlaw. Kabay pa nga may madinaugon kita batok sa sala, and we will rejoice in the joy of our salvation, because that's what we are. Joy is the birthright of every believer. Paano natin inimuon? Pagi sa pagdaog batok sa sala. Hindi natin pagtugutan na iulipon kita liwat sa sala, kay nakuha na kita gikan sa gahom kag sa kamot sa sala paagi sa kaluwasan ni Kristo Jesus. Kag tungod sini may ara kita kasiguran nga mangin madinaugon kita batok
sa sala. Padayuno naton ining pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa madason naman nga broadcast. Ining abyan, alagad sa kinan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.